Balay sa idalom sang Taytay sa Bacolod City narusdak patapos nagtaas ang level ng tubig sa Lupit River. Sa Iling Pedrezo, may nagraksa ng abritan. Ginpang rescue sa Bacolod City RRMO ang masobra 8 ka mga pamilya nga nag-iistar sa idalom sang Taytay lapit sa Lupit River sa Bacolod City. Ini matapos na monitor ang pagtaas sa level sang tubig sa Suba. Dala sang mamunog nga ulan sa nabukid nga bahin sang Negros Occidental ang balay sang pamilya Gonzaga. Narusda kag naanod sang galudo sang tubig sa Suba ang pila ka bahin sini. Bisan delikado, wala kuno sa mahimo sa Herminia. Huwag naman kami istaran kay ligado man mo. Mga kandaan, balaklon, di maikon sila mga barato. Handa man nga magbiya sa lugar ang 7 pa ka mga pamilya kung may relocation nga ihatag ang LGU. Magapatigayon sa assessment ng LGU kag tun-an kung paano sila i-relocate. In-assess din sa mga different offices ang nila sitwasyon kaya hindi ginaya pwede mag-start diri sa dalong sa Taytay. Ari man din BHA to check if kinahanglan pwede sila ma-relocate. Magluwas sa Barangay Singkang Airport kag Takuling. Ginapa-alerto man ang mga nag-iistar lapit sa Suba, sakop sa Barangay 39 kag alihis sa posibleng liwat nga pagsaka sa level sang tubig. Upod kay Harold Ekang, Aileen Pedreso ang naga. Raksada!